Hi! Kamusta kamutanan? Ang ngalan ko si Adrian. Mastoryahani naman kita pati sa pahamot. Ini nga pahamot nga luyag ko istorya sa inyo subong tawag siya Aqua Celestia for Men and Women. Iyan ni siya ni Maison Francis Kurkdjian. Pwede pa lalaki, pwede pa babayi, pwede pa stanan. Kag tanitanan nga pahamot mo na kuntulokon. Kag o de parfum ni siya butambalon isa ka braso kalayo pago ka masimutan. Ano ni siya klase nga pahamot? Bali, mabugnaw, nga berde, nga citrus. Amo na siya kung simutan. Angay siya sa mainit nga panahon. Ang temperatura nga para siya is between 70 to 90 degrees Fahrenheit o kung 21 to 32 degrees Celsius. Ano ang iyang mga nota? For the top, we have lime, mint, blackcurrant kag neroli. Ang lime, maslom nga citrus. Mint nga mabugnaw, nga may pagkakahang, blackcurrant nga prutas nga madulom kag matamis, kag neroli nga mag-an nga citrus. Kag for the mid, we have green notes, mimosa, kag rose. Ang green notes, mga berde nga nota, wala ginlista kung ano gid, basta berde siya. Mimosa nga matamis, kag may pagkapulbos nga bulak kung simutan, kag rose nga matamis nga bulak. Kag for the base, we have white musk. Ang white musk kadakop sing hamot para hindi magtudo-todo lapta. Kabay pa nga namian kamo sini nga pahamot. Kag kung may ibang pa kamo mga pahamot nga luyag istorya sa akon, ibilin lang sa comment section. Sa gusto naman, bye-bye!